Sa number 8, padayon ng clearing operation sa Ibid Creek sa Banwa, Sangla, Castellana. Sino kay Rimwell Laho ang PIO sa Banwa, nagligad pa nga semana nagsugod ang clearing operation sa Ibid Creek kasunod sang pagpahulam sa probinsya sa nga heavy equipment city sa Banwa. Ugaling suno kay Laho ang mga nakalkal nga balas kag volcanic debris gikan sa Ibid Creek sa sitio Tamburong sa barangay Piak na Bato ang gintampok man lamang sa kilid sang area. Bangod wala sila gintugutan sang DNR nga ipagwa gikan sa area ang mga nakalkal nga volcanic debris. Sakop sa protected area nga zone ang Ibid Creek. Suno kay Laho ang isa sa ginalantaw nila among nga kung mag-ulan naman kagyara lamang sa kilid ang napangkalkal nga mga balas, anuro naman liwat ini sang tubig balik mismo sa creek. Liwat na napuno ang Ibid Creek bangod sa pag-anog sa tubig ulan sa mga volcanic debris nga gikan sa naibabaw nga bahin sang Piak na Bato. Sang Bagyo Inday, suno kay John De Assis ang pamuno sa Disaster Risk Reduction Management Office, may pag-awas na sang tubig sa among nga area. Luyag nila nga mabutangan sang mini dike para hindi na mag-awas ang tubig suno sa iya. Hindi magalaw naman ng dinar. Alam ko naman, ay butang, ipahigat ng gano'n mo. Lugin pakilid ang tanan ng mga, ang ginano na mo, magsige ng ulan. Yung mga ano, na iya.